Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Para sa mga pahulong dinalan, una kita sa balita lokal. Amay patay matapos ginbuno kag ginlobo sang iya nga bata. Nagakaagnas nga bangkay sang driver na sapuan sa syudad sang Bago. Mga balita nasyonal, Makabayan Black nagpalabot sang pagpahigunong sa kamatayon ni Joma Season. Mga hospital sa Pilipinas ginpaidalom na sa high alert status sa pagsugalaw sang bag-ong tuig. Maayong aga, syudad sang Bacolod, may nga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Karong adlaw, Lunes, Desyembre 19, 2022. Sa ngalan ni Aksyon Boy Duran, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Kag sa detalye na sa mga balita lokal. Patay ang isa ka amay matapos sa ginbuno kag ginlabo sang iya nga bata sa Purokpaho, Saison Village, Barangay Felisa, syudad sa nga Bacolod, pasado alas 8 sa nga gabi, Desyembre 18. Ang biktima ang ginkilala kay Jose De Leon, 55 anyos, samtang suspect iya bata ang ginkilala kay Jory De Leon, 22 anyos, kag residente sang among nga lugar. Sa siya nga pagpangusisa ni Police Major Richard Farito, ang hepe sang Police Station 10, ang suspect ang ginaligar may problema sa paminsaron. Nakita sa nga suspect nga pirmi na lamang ginasakit ang iya iloy. Ginkaaki ini sa iya nga bata nga suspect sa krimen, rason kunya iya ginlampusan ang iya amay gamit ang sadol. Dugang pa ni Farito, nagkuha sang kutsilyo si Jory kag ginbuno ang iya amay sa naglain-lain nga bahin sang lawas nga nagresulta naman sang iya kamatayon. Sa follow-up operation sang kapulisan, tigay naman nga nadakpan si Jory kag na-recover sa iyang isa ka sadol kag isa ka kutsilyo. Si Jory ang preso karon sa custodial facility sang Police Station 10 kanagapangtubang sang kaso nga parricide. Nasapuan nga nagakaagnas ang kag nagapanimako ng bangkay sa isa ka driver nga ginlubong sa Kampo Purok Matinumanon, Barangay Alianza sa syudad sang Bago, takna 9:30 sa nga kahapon sing aga Domingo. Ginkilalang biktima nga si Body Custodio, 42 anyos, kay residente sang Puro Kalubihan sa Barangay Bakong, syudad sang Bago. Samtang magdatudlo naman yung suspetsado amo ang mag-utod nga alias John D kag alias Jolen, nga residente sang Barangay Santol, Banwa sang Isabela. Sudo kay Police Staff Sergeant Armando Arao, investigator sang kaso. Alas 6 ng gabi, Miyerkules nga adlaw, Desyembre 14, ginpahog sang mga suspetsado pinagi sa pagkuha sang binangon kag tabas ang biktima upod ang bata sini nga si John Michael Custodio. Ginlaga sa mga suspect ang mag-amay apan nagsepara ang direksyon nila kag wala na nakitaan pa ang biktima sa sulod sang 4 na kaadlaw. Sandig naman sa investigasyon sang kapulisan nga ginabastos sa mga suspetsado ang umaga di 18 anyos ka babayi sang biktima, rason nga ginprangka sini ang mga suspetsado angot sa akusasyon. Dugang pa ni Araw, posible ginapamin sa mga suspect nga may plano nga malain ang biktima sa ila bangod permi ini nga nagakadto siya bata gani ginunahan nila ini. Ang biktima nakaangkon sa pilas sa naglain-lain nga parte sa gilawas kag utod ang natuo nga kamot. Sa karon wala pa makitaan sa lugar ang mga suspetsado. Action Radio Philippines Standard Time, 5 minutos na nakaligad sa tak na ang alas 6.
Sa mga duwa naton nga mga balita lokal, nagapanawagan si John Michael Custodio, batas ang biktima ginlabo patay sa Barangay Alianza, Siyudad Sambago, nga sa mga suspetsado nga magsungka na sa kapulisan katubangon na ilasala nga ginhimo sa iya sini nga amay. Suno kay Custodio, opdanay sila sa amay sang ilaga sila sang patalom sa mga suspek, apang wala siya nagalaom nga narambot ini kaginpatay sang mga suspetsado. Dugang pa nagistoryahanay na sila sa dos ang biktima kag nangayo amay ini sang pasensya angot sa mga malain nga nahambal nila batok sa mag-utod nga suspetsado. Palayag ni Custodio nga wala ini sang ideya nga sa piyak nga nagpatawaray na may ini mayara pa sa gyapon sang kakig ang mga suspek. Sa dugang nga balita lokal, patay ang 34 anyos nga lalaki matapos mabungguan sang series bus kag Toyota SUV sang gulpi lang ini nga nagtabok sa National Highway sang Purok 3 Barangay Palaka, Banwa sang Valladolid, Negros Occidental nagligad ng Sabado, Disyembre 17. Ang biktima mo si Andres Hordas, 34 anyos, kag residente sang Barangay Poblasyon sa nasambit nga Banwa. Samtang duha ka driver ang ginkilala nga sang RG Kalinong, 35 anyos, nagamaneho sang bus kag residente sang Barangay Araal sa siyudad sang La Carlota, Negros Occidental. Danilo Tangalin, 54 anyos, driver sang SUV, kag residente naman sang Parañaque City. Suno kay Renato Sopio, investigator sa Akon Police, Major Renato Sopio, investigator on case ang Valladolid Municipal Police Station. Ang series bus ang gikan sa La Castellana padulong sa Valladolid nga parte gagulpi na lang nga nagtabok ang biktima kanabungguan kag nagtabog samtang nag-overtake naman ang Toyota SUV sa series bus kag liwat nga nabungguan ang biktima rason nga nagtabog sa piyak pagidadalan. Palayag pa ni Sopio nga yara na subong temporaryo sa kustodiya sang Valladolid PNP ang duha ka drivers kag mayara naman sang settlement sa tunga sang pamilya sang biktima, kompanya sang bus kag driver kasanga SUV. Ginklaro man sang investigador nga wala na sang plano nga mag-file pa sang reklamo ang pamilya sang biktima o kon ang pamilya sang biktima. Pilason man ang isa ka lalaki matapos nga nagtambag sa ginamo nga nagluntad sa Lower Proper, Barangay Bantayanon sa Banwa sang Calatrava, pasado las 8 sang takna sang gabi sang Disyembre 17. Ang ining biktima kilala kay Nilo Arkil, 24 anyos, samtang ang suspetsado naman ang kilala kay Sunny Boy Palo, 30 anyos, kag pareho nga residente sang Barangay Bantayanon. Suno kay Police Major Lumiaen Lindawan Jr., ang hepe sa Calatrava PNP, nagainom si Palo upod ang iya nga maabiyan. Gulpi na lang nga nagpanghangkat sang gamo ang upod ni Palo nga si Carlos Mahusay, kag ginbutong ni Sammy Hurulan ang bayo sini. Nagbalik naman sa ilang ilimdan si Mahusay kag nagpanugid sa suspect sa natabo nga gilayo naman naglakat sa tuyo nga magbalos. Ginsugata sang biktima nga si Arkil si Palo. Agud kung nga magtambag apang sa baylo ini siya ang ginbuno sang makaapat ka beses igo sa iya sining likod. Duha naman ang pilason sa kaso sang pagbuno kag paglabo nga nagluntad sa Hacienda Alicante 2, Barangay Buhangin, Banwa sang Isabela, pasado las 7 sang gabi sang Disyembre 17. Ang mga pilason naman sanday Joel D. Juan, 56 anyos, kag Rogie Espanyol, 42 anyos, pareho nga residente sa among nga lugar. Suno kay Police Lieutenant Dante Balinario, Deputy Chief of Police sang Isabela PNP, hubog ang duha ka mga pilason sang nagluntad ang krimen. Nagapakaon sang ido si D. Juan sa naglabay si Espanyol sa ilang nga puloy-an. Naglalisay ang duha ka mapilason tubtob nga nagkuha si Espanyol sang bulang sa ilang nga balay. Una na nga ginabuno ni Espanyol si De Juan sa nga bulang kag siya ang nakaangkon sang pilas sa nagkainlaan nga bahin sang lawas. Samtang nakabalos naman si De Juan kag ginabo si Espanyol sa ulo gamit ang binangon. Sa karon, pareho ginabulong sa Ignacio Lacson Arroyo Memorial District Hospital sa Banwa sa Isabela, sanday De Juan kag Espanyol. Samtang nakuha naman sa duha ka mga lalaking masobra 130,000 pesos nga balor sang illegal nga droga sa bypass operation sa Bacolod City Police Station 8 sa Purok Halo Block sa Barangay Singkang Airport kaina mga taknalas 12:15 sang kagahon. Ang nagkalalakpan na mosanday Carla John Mendoza, 40 anyos, residente sa Purok Torre, Barangay Vista Alegre, kag yara sa kategoriyang high value individual. RG Tornilla, 27 anyos, sang Purok Adarna, Barangay 16, kag nakabing naman bilang street level individual. Sunod kay Police Major Jory Puerto, ang hepe sa Bacolod City Police Station 8, nga si Mendoza nadakpan sa tuig 2018 bangon sa paglapas man sa Republic Act 9165, samtang si Tornilla ang napreso na sa tuig 2014 sa kasong robbery.
Nakuha sa mga suspek ang 7 ka sachet sang shabu, nagabugat sang 20 gramos kag nagabalor sang 136,000 pesos. Nahunong na karon sa Police Station 8 ang ining mga nagkaladakpan. Arestado naman isa ka street-level individual sa bypass operation sa relocation site Barangay Purisima, Banwasang Manapla, pasado na 7 sang aga sang Sabado, Disyembre 17. Anadak parang ginkilala kay Rodel Zabala, 30 anyos, kag residente sang among lugar. Na-recover kay Zabala ang 4 ka sachet sa ginasuspetsuhan shabu nga ginabulubanta nagabugat sang kapidis sa gramo kalagabili sang 6,120 pesos kag ang 500 pesos nga buy-bust money. Preso karon si Zabala sa custodial facility sang Manapla Municipal Police Station para sa nagakaigo nga disposisyon. Action Radio Philippines Standard Time, 11 minutos regaliyad sa tak na nga lasais. Makabayan Block nagpalambot sang pagpagigunong sa kamatayon ni Joma Season. Samtang mga ospital sa Pilipinas ginpaidalom na sa high alert status sa pagsugalaw sang bagong tuig. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balitang Bayan numero 1. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Teka, kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, ublaw na daso. Brown na dason sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala. Good morning, Action Doors! Good morning, Action Boy. Kag sa mga ka-action ta, mayong aga gid kag happy Monday everyone. Happy Monday! Today, December 19. Ano? Kag 6 days to go na lang before sang Pasko. Wow, grabe, no? So, nagligad Lapit. ka 106 days, 66 days, 56 days, 46 days. True. So, mga 6 days na gid 6 lang. days na gid lang. Lapit na lang sa kayo, mga no? ka-action. Grabe. Gurda mo na baton mo na nga mga Nga. Pasko ay ka daw pretty plakpak mo. Amo pa lang nagani kay kung nakabato na ko sa imo gamo ganyan. Galing kay wala pati amo na nana. Ginaw kay Natulat lang ako gani kung What? i-share mo 6 man to days. sa ha? 6 days to go pa gani. Ay, gani man. Ginaulat ko to ko i-share mo to sa ako nang imo bala to nga mega world to lang nga any hotel. To mo to? Kara. Sige. Gusto mo ang akon nga daog sa pag-Christmas party, share ko sa imo, pasakyon ta ka sa Sana. bike. Sa mountain.
Ayo, congratulations sa boy ba. Do ka namin isa nga to niya, Merry ginagaton Christmas, no? Kado na swertihan kita subong sa major prize. Correct. No, first time in my life. Prizes. Sa wakas, graduate ka na sa rice cooker. I'm so proud Sino of you. nakakuha? Anak ko actually isang rice cooker. Sino gani man? Actually, dutay rice cooker. Duwa ka bilog. Pila? Duwa ka bilog. Pero mayo tong rice cooker kay may Bluetooth to ya. Gasaylong, tinigang sa piyak balay. Di mo? Ay, klay. Pag sunad mo yung tinig, sa piyak balay ka saylo. Pag sunad mo pa lang yung luto na dayon. Oo. Pag tungtong mo lang gid. Pag bukas mo liwat, ano na luto na. Sige, morning na lang sa ato nga monitor sa Facebook. Please like, follow, and share sa aton nga FB Live. Kay Juan Negros back to back. Kay si RR. Si Mari RR. Lara siya, nyati wala gid tada. Ara, mads. Ara, kantuala di si kumare mo bla, Dorel, bla, kay siya bala. Yes. Ito nga, anda ka sang TV. Oo. Yeah. Tanawon ta ka. Patanawon. Ating Iriman, morning. Alex Montesa, Ruel Hipilga, Miss Jinky de Alagdon. Good morning man. Kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Ma'am Vanessa Mayo, and Dr. Matt Mayo, ginatamyaw man. Kag Papa Joe Jose de Alagdo, kag Jose de Alagdo, no? Kag Mama Lulet de Alagdo. Oh, hello Miss Jinky. Subong naliwat na ka balik si Miss Jinky. Comment action boya or sang Araman siya. Pero galantaw siya, di ba? Pero Yes, wala siya aralan na saya. Good morning. Dasi mo Miss Jinky sa may Phoenix, Arizona. Dennis Richard Tiboroma, morning. Kag kay Phil Alonsagay. Edsel Alba. Si Marvin Gavales, kano J. Lord Sarabida, ginatamyaw niya man. Christine Minyas Villalobos. Si Ma'am Vanessa Mayo, happy, blessed, super cold Sunday sa ila subong Sunday. Ay, yes. Sa may Minnesota. Sige, good morning, White dira. Christmas. Teresita Yong, happy 40th wedding anniversary sa Yabana, kano Jimmy Yong Sr. na. So, wedding anniversary lang len, Teresita, ni Jimmy, no? Happy wedding anniversary lang dasi. 40th anniversary ti Ruby, no? Oo, Ruby. Warlito Nesia, good morning. Erla Vega, kay Teresa Linahakayaw, mare, morning dira kay pare Gilbert, no? Yes, good morning, Mr. Ana Sinoro, Inday Blaza, Miss Josephine Lacson. Uy, ari man si Miss Josephine. Good morning. Congrats sa maswerte nga nagdaog sang TV nga dako-dako. Yes, kag nagdaog sang bike, Miss Josephine. Congrats man kasi magsunggod balahaw. May na yan, may na kinanglan great days ako nagdaog ka bike. Oo na, dapat sa TV lang. Dapat sa TV lang. Wala. Doon mo nakadako below mong, di ba? 55 na. Amo na 55 do 42 lang ni guro ya. Uy, araw-araw na ginaya guro. Di Amo na. Di mo na guro. Ada na sa likod mo. 43. Ha? 43. Din dako nilang duwaw. Doon, ari sa likod mo. Sige. Bahala na, basta importante yung dibinas na di si Jin. Gani, JM. Sino? Si Jin. Jin? Kabato eh. Amak mo so, na TV lang tanay mo. Doon subong ka nagdaog TV. Kundi TV, kag-cash na. Standby na sa mga balita national. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero
kamusta man? Ako na would like, may ara kita na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw na daso. Brown na dason sigaw na pasensya ba. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya Oo. nagtuto sa akon nga kamo bala na Action Radio Philippines Standard Time, las 6:20, sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nagpalambot sa ilang pagpagigunong ang Makabayan Block sa Kongreso sa pamilya, abyan kagaupdanan sang nagtaliwan nga si Professor Jose Maria Sison, nga mo ang founding chairman sang Communist Party of the Philippines, nga nagtaliwan na. Sa pahayag sang Makabayan Black Lawmakers, si Sison ay isa ka patriot kag revolutionary nga nagserbi para sa mga Filipino batok sa opresyon, exploitation kag fascism sadtong panahon sang Marcos dictatorship. Ginpahayag sa meaning nga si Sison ang napreso sadto kag gin-torture apang padayon nga napangapinan ang mapigado nga mapumuluyo tubtob sa iya nga pagtaliwan. Hindi man matago sunod sa mga ini nga ang iya panawagan nga armed revolution para maangkon ang social justice kag national liberation ang nagapadayon tubtob sa karon bangod wala sa gyapon na solusyonan sang gobyerno ang inustisya nga mo nagtulod sa mga tao nga mag-isa sa armado nga pakig-away. Gindeklara sang Central Committee of the Communist Party of the Philippines o CCPP ang napulo kadlaw nga period of mourning kasunod sang pagtaliwan sa ila founder nga si Jose Maria Sison. Sa statement nga ginpagwa sang CCPP sa ila official website nga Philippine Revolution Web Central, ginpahayag sang grupo nga ang period of mourning amo ang pinakamataas nga size ang pagkilala o contribute kay Joma. Ginkompirma naman ni CPP Public Information Officer Marco Valbuena nga nagpakig-angot na sila sa pamilya ni Sison sa Utrecht, the Netherlands. May angot sa hingyo sang pila ka mga grupo nga diri ilubong si Sison sa pungsod Pilipinas. Nabaluan si Sison ang nagtukod sa nga Marxist-Leninist Maoist CPP sa adtong Disyembre 26, 1968 bilang isa ka breakaway party nga gikan sa pro-Soviet Partido Komunista ng Pilipinas. Marso 29, 1969 naman sa gintukod sa nga CPP ang ila armadong kusog nga NPA sa isa ka barangay sa probinsya sang Tarlac. Ginanunsyo naman sa Communist Party of the Philippines nga nagapadayon ang revolusyon kag pagpahigbato sa tawhanon nga kinabatarong sa pungsod Pilipinas sa piyak nga nagtaliwan ng founder sa rebelte nga grupo sa pungsod nga si Joma Sison. Suno kay CPP Chief Information Officer Marco Valbuena, mas magabakod pa kag tayuyon ang paghatag proteksyon sang grupo sa kada Pinoy, ilabi na sa tion sang pagpamigos. Gintawag man sa CPP nga isa ka manunudlo kag kapawa si Sison. Ginpanginbulahan man sang grupo ang maayong nga mapagtulunan nga ginpaambit ni Sison sa ilang nga grupo. Paidalom na sa high alert status ang Tarani Hospital bilang pagpanghanda sa pagsugalaw sang bagong tuig. Suno kay Department of Health akong DOH Officer in Charge kag Undersecretary Maria Rosario Verriere, ang Tarani Hospital naka high alert para sa mga individual nga napilasan bangod sa palupok. Dugang pa ni Verriere magalibot ang DOH sa mga hospital agud masiguro ang kahandaan sa mga emergency rooms. Nagapanawagan man si Verriere sa mga local government units kag pribado nga sektor nga magpakigbahin kag suportahan ang Iwas Papotok campaign sa nga DOH agud panubo ang kadamuon sa mga firework-related injuries kag casualties. Ginaengganyo man ni Verriere ang publiko nga likawan ang paggamit sa palupok kag maggamit na lamang sa ibang alternatibo nga makapasadya sa pagsug-alaw sang bagong tuig. Nagpatigayon naman sang surprise inspection sa warehouse ng National Food Authority sa siyudad sang Valenzuela si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sang napamangkot kung bastante ang supply sa bugas, ginpahayag sang presidente nga nagakaigo pa apang hindi malipod nga nabuhinan tungod nagdumbo man ang importasyon. Samtang ginapatutukan naman sa presidente ang supply sang bugas tungod sa posibilidad nga halit sang malain nga tiyempo sa produksyon. Suno kay Marcos, nagkadto siya sa NFA warehouse tungod luyag ni makitaan kung diin naghalin ang supply sang bugas ang ginausar sa mga kadiwa stores. Sa namaluan si Marcos, amo man ang nagaserbi bilang Agriculture Secretary.
Liwat naman niya gina-appoint ni Presidente Bongbong Marcos si Department of Trade and Industry akon DTI Secretary Alfredo Pascual. Ini kasunod niya temporaryo ang ginuuntat sa Commission on Appointments ang deliberasyon kadungan sa recess sa Kongreso bangod sa holidays. Ini man ay kaduwa nga tion niya gin-bypass ang Kongreso si Pascual subong man si Social Welfare Secretary Erwin Tulfo. Wala makumpirma sa Kongreso si Pascual bangod sa madamo nga issue politikal sa Philippine Economic Zone Authority o PEZA nga isa ka ahensya nga konektado sa DTI. Gina-question sa nga CA si Pascual sa pagpahamtang sini kay PEZA Deputy Director General Tereso Panga nga magbulos kay anay PEZA Chief Charito Plaza. Sudo kay Surigao del Sur Representative Johnny Pimentel, madamo man sa reklamo nga nabaton ang Kongreso may angot sa ginaligar pagkakas kag pag-demote sa mga empleyado sang PEZA. Samtang si DSWD Secretary Tulfo naman ang wala pa maprubahan sang CA bangod sa legal issues sa iya citizenship kag mga kaso nga ginapangatubang. Ginpahayag naman ni Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan nga posible na malambot sa Pilipinas ang target sa nga mga upper middle income economy sa 2025. Sa una nga State of the Nation address sa Hulyo, ginpahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga ginahandom sa iyang administrasyon nga dalo ng Pilipinas sa upper middle income status sa 2024 nga mayara $4,256 nga income per capita. Sa idalom sang na-update na nga mapagsulundan sang World Bank, ang isa ka upper middle income ekonomiya o kung pungsod ang may gross national income per capita nga yara sa tunga-tunga sang $4,046 tubtob sa $12,535. Mayoriya naman sa mga Pinoy ang pinakaimportante nga isyu nga kinahanglan tutukan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga ekonomiya sa Pilipinas. Base sa survey sang Publicos Asia Incorporated sa 1,500 ka mga adult Pinoys, hindi magnubo sa 25% ang pinakanabalaka sa ekonomiya sa Pilipinas. Ginasundan ini sa presyo sa mga balaklon kag inflation nga may rating nga 16% nga halin sa 11% sa itong third quarter sang 2022. Para sa mga respondents, ginapatutukan man sa Presidente ang isyu sang korupsyon, trabaho, kapigaduhon, edukasyon, sweldo, peace and order, illegal drugs kag dunang manggad. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:27. Inyong ipamatiyan natin mga balita sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. This portion is brought to you by ACS Manufacturing.